Dako nga bulig para sa mga miyembro sang Western Visayas Transport Cooperative o kung WVTC ang inisyatibo sang Iloilo City Government nga maghatag sang fuel subsidy sa mga public utility jeepney drivers kag operators diri sa syudad. Sa interview sang Bomba Radio kay Mr. Raymundo Boyet Parcon, ang chairperson sa nasambit nga kooperatiba, iyagin pahayag nga dako gid ang ilang nga pagpasalamat sa nasambit nga bulig bangod nga makasuporta ini sa ilagod makapadayon sang ilang nga operasyon. Ginpasiguro mas ang cooperative nga magapadayon ang 100% nga operasyon sang ilang nga mga jeep halin Lunes tubto Biyernes agud masiguro ang padayon nga serbisyo sa publiko. Suno kay Parcon, nagalaom man sila nga matapos na ang kinagamok ag tensyon sa Middle East agud nga magnubo na liwat ang presyo sa mga gatong ilabi na ang diesel. Dugang sini dako gid nga bulig sa mga driver ang dugang nga piso sa plete kun mapatuman ang ila ginapangabay bangod makabulig ini sa ila nga kinahanglanon. Siya sa subong base pa ma-implement kag kabay pa implement kadi nga gid ang aton nga peer hike plus ini nga mga fuel subsidy nihatag sa aton nga government diri sa lokal naton nga gobyerno kay bisan sa lokal kami kapasalamat kita sa aton nga mayor kay nga may inisyatibo kung paano makabulig sa mga transport group sa aton nga mga transport sector kung nga mga POG naton wala yung mga transport group naton transport cooperative ang syudad naton guro basi maparalyze kag guro naganubo ang aton nga income sa syudad naton kay wala transaksyon wala kakadto sa mga mall naton amo ni tanan nga ginapasalamat kita sa inisyatibo sa aton pinalangga nga mayor kay Raisa Triñas kay inisyal na bag-og lang na ako nabati ang initiative niya na maghatag sang fuel subsidy sa aton mga transport cooperative. Si Mr. Raymundo Boyet Parcon sang Western Visayas Transport Cooperative.